Sa number 2, mga test kits para sa random testing para sa ASF ang nag-abot na sa Bacolod. Ang random testing pagasugura na. Sugda na sa syudad sa Bacolod ang random testing sa mga baboy matapos nga nag-abot subong adlaw ang mga test kits nga ilagin bakal. Gisiling ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo, 5 ka box ng test kits ang ginbakal sa syudad. Kagangtag sa ka-box may inod sang 26 ka mga testing kits. 425,000 pesos ang pondo nga ginpain sa syudad sa pagbakal sini. Matapos ang pag-anunsyo sa City Veterinary Office nga may nagpositibo sa African swine fever nga baboy sa Bacolod kahapon nga adlaw, nagsugod naman ang surveillance sa mga barangay nga madamo sa nagasagod sang baboy. Inagod matumod kung ano nga mga baboy ang pwede makuhaan sang samples para sa random testing. Suno kay Mayo, kung makita sang CVO nga kulang ang test kits base sa sitwasyon, dugangan ini sang syudad. May 4 ka mga baboy nga nagpositibo sa ASF. 2 dirigikan sa Barangay Alihis kag 2 naman sa Barangay Takuling. Sandig sa pagsulundan, iga cordon sang CVO ang 500 meters nga radius sang nahamtangan sang baboy nga nagpositibo sa ASF. Samtang ang mga baboy naman nga maapektuhan sang 500 meter radius ang posible nga i-depopulate. Sa karon, gina-finalize na sa syudad ang pag-deploy sa mga personnel sa 13 ka mga entry points sa syudad, agud mapatuman sang hugot ang pork ban. 430 ka mga backyard hog raisers ang yara sa Bacolod City, samtang may masobra sa 5,000 naman ang kabugusan ng populasyon sa mga baboy sa syudad. Sa city nga kung mag-positive, for example, sa aton testing diri sa local, then it's our option nga mag-confirmatory test sa region. No, so actually guidance man na sang aton nga, that's why nagpatigayon gid kita sa aton kaugalingon nga test because of the fast result nga need naton mabalaan dayon.